samtang gahulat ka sa mga isda nga dungka tapos puno panugba ka da nga preska nga Kanami isda action boy. nan Yes. munang nami day mo gid na Ay, Tita Ems, gali action boy. Ara na siya. yes Manila Una pa sa LC isa. good morning Nagapamang ko, action boy, si Star Mayo, nga nagbalik naman ako na sa pagsuksok sang mask. Importante. Importante Oo, sige lang kinahanglan okay gid. basta gin babalik kami anay kuha na anay precaution ha Oo. standby sa aton mga balita nasyonal. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong gawin. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka mo ba lang sa sini nga panahon man, importante kayong lawas, agud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Detalya na sang mga balita nasyonal. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagtukod sang Interagency Task Force nga magatutok sa aligasyon sang anomalya sa Philippine Health Insurance Corporation o kung PhilHealth. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginmando sang Presidente ang pagtukod sang task force nga inalakipan sang Department of Justice, Office of the Ombudsman, Commission on Audit, Civil Service Commission, Office of the Executive Secretary, Undersecretary Jesus Melchor Kitain sang Office of the Special Assistant to the President, kag Presidential Anti-Corruption Commission. Magluwas sa investigasyon, mahimo magapatigayon sang lifestyle check kag audit ang task force nga naggasto sang PhilHealth. Ang task force may 30 kadlaw kung magpasa sa Malacanang sa ilang findings kag rekomendasyon. Lakip na ang legal action batok sa opisyal ka empleyado nga mapapadudaan responsable sa anomalya sa PhilHealth. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga natapos na ang masadya nga adlaw sa mga ginaligar buaya sa PhilHealth. Ini matapos ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagtukod sa task force nga mag-imbestigar sa anomalya sa ahensya. Suno kay Roque, tuman ang pagkadismaya sa presidente bangod sa isyu sang korupsyon sa PhilHealth. Dugang pa ni Roque, ginahulatan niya ang panahon nga i-anunsyo ang mga ngalan sang makakasa pwesto sa ahensya. Una diri, ginmando sa presidente nga magtukod sa task force agud imbestigahan ang madamo nga isyu nga nagapalibot sa PhilHealth. Ginapasiguro naman ni Iloilo City Representative Julian Baronda sa Department of Trade and Industry nga hindi magpamentaha ang mga negosyante sa presyo sang face shield. Sunod kay Baronda, dapat bantayan sang DTI ang presyo sang face shield kag siguruhon nga hindi mag-overprice ang mga negosyante. Naobserbahan ni Baronda nga matapos ginanunsyo sang gobyerno ang mandatory nga pagsuksok sang face shield sa public transport, gulpi na lang nga nagsaka ang presyo sini. Nanawagan man ang mamalita sa publiko nga updan ang panawagan sang gobyerno kag sundo na pagsuksok sang face shield kung magsakay sa mga pampubliko nga salakyan. Ginanunsyo sa Department of Health nga magapagwang hensya sa komprehensibo nga guidelines kung paano gamiton ang nagkalain-lain nga COVID-19 testing methods sa pungsod agud nga ma-harmonize ang detection strategies. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, may 3 kasay sang test nga available kag ini ang ginalakipan sang rapid antibody test, reverse transcription na polymerase chain reaction na kon RT-PCR kag antigen test. Dugang pa ni Vergere, ang omnibus guideline among basihan kung ano ang dapat gamiton nga method kag kung sano ini nagakaangay nga gamiton. Ginpahayag man ni Vergere nga ang rapid antibody test wala ginarekomendar para sa screening purposes bangod hindi ini makadetect sang actual nga virus.
Ginklaro naman sa Department of Health nga Agosto 10 nga petsa sa mag-umpisa sa clinical trials sa Pilipinas sa Japanese antiviral flu drug nga Avigan. Ang hindi pa pinal, bangod gina-finalize pa ang pila ka mga legal documents. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang ahensya maghatag liwat sa panibagong pahayag kung saan mag-umpisa ang trial. Ang Avigan, amo ang brand name sa drug nga Fabi P. Rover. Ini ang gin-develop sa ginakilala sa karon nga Fujifilm Toyama Chemical kag ginaprobahan ang paggamit sa Japan sa 2014. Ginpanginwala ni Presidential Spokesman Harry Roque ang report ng Pilipinas sa sa karon ng bagong COVID-19 hotspot sa Southeast Asia matapos nalapawan ng Indonesia sa ngang pungsod nagka-record sa mataas nga numero sa panibag-o nga mga nagpositibo. Ang Pilipinas nag-anunsyo sa 3,561 kabag-o nga kaso sa adlaw sa Huwebes, rason nga na-record ang kabilugan nga 119,460, samtang ang Indonesia nagka-record sa 1,882 kabag-o nga kaso nga may kabilugan nga 118,753. Suno kay Roque, ang Pilipinas nakapatagayon sang test nga nag-cover sang 1.5% o kun 1.64 million sa 110 ka milyon nga populasyon sang pungsod. Samtang ang Indonesia 0.34% o kun 908,000 lamang sa 233 milyones ka populasyon sini ang napaidalom sa test. Dugang pa ni Roque, ang pagsaka sa kaso sa Pilipinas ang maangot sa agresibo nga testing kag tracing efforts sang gobyerno. Natala na ang aprubahan sa Kamara ang ila bersyon sang Bayanihan to Recover as One Act sa masunod nga semana bilang kabahin sa pagtingwa sang gobyerno sa COVID-19 pandemic. Ginatumod ni House Majority Leader Martin Romualdez ang House Bill 6953 nga tuyo magatag sang 10.5 bilyon pesos nga budget para sa pag-hire sang dugang nga healthcare workers kay iban pang medical frontliners. Ang Chamber ang inaprubahan ang Bayanihan 2 Bill sa ikaduha pagbasa karon nga semana, samtang ang Senado inaprubahan naman ang ilang versyon sa naligod nga semana. Sa statement gibahag ni House Deputy Speaker El Rey Villafuerte nga ang Kamara kag Senado kinahanglan nga mag-reconcile sa tag sa kabersyon sa Bayanihan 2 Bill para ang layi ang mapasar karon nga bulan sang Setyembre. Nadugangan sa 3,339 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa datos nga ginpagawa sa Department of Health, ang Pilipinas may 122,754 ka kabilugan nga kaso, kag 53,734 diri ang aktibo. Ang 3,339 kapanibagong nga kaso na record sa NCR nga may 1,846, sa Rizal nga may 314, sa Laguna nga may 236, sa Cavite nga may 145, kag sa Quezon nga may 66. Ginanunsyo man sa DOH nga nagsaka sa 66,852 ang total recoveries matapos nadugangan sa 96 kag naka-recover. Ang Pilipinas may 2,168 ka death toll matapos nadugangan sa 24 ka napatay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Inyong ipamatihan natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salangka. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyong news team. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.